sa may maramo nga kaso sang COVID-19 nga na-record kahapon nga adlaw. 14 ka barangay sa probinsya panibago gindeklara sang PDEA nga drug-free. Sa balita nasyonal, duha ka mga variant sang COVID-19 nagalapta na sa bilog nga Metro Manila. Anay Senator Trillanes magapapili sa pagka-presidente kung hindi magpapili si Vice Presidente Robredo sa mga posisyon. Maayong aga makulod, mayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Martes, Marso 23, 2021. Ang inyong news team, Aksyon DorelCabat. Aksyon BoyDuran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Morning, Action Boy! Kag sa aton nga mga ka-aksyon, maayong aga gid. Happy Tuesday! Kamusta ka mo? I hope ara lang gyapon ang inyong energy. Okay, so good morning kay Ma'am Cory Vidaha. Hi, Ma'am Cory! Kamusta ka dra sa Kuwait? Kay Alex Monteza, maayong aga man. Kay Rodrin Alvarez Bayabado. Miss Homa Lumena, good morning sa imo. Kay Sir Noel Amar, good morning Sir Noel. Ginatamyaw yaman si Ma'am Vanessa Mayo, dress sa may Minnesota, USA. Yes, ara si RR. Uy, ang pagbabalik ni RR. Hi RR! Good morning, welcome back RR Rehinyo. Ako na lang ma-welcome. Oy, gin-welcome, takabala. Ini ang programa nga hindi ko mabalibaran, gani akon ginbalikan. Programa nga napunan sang kadalagan. Good morning, mapinalangga ko nga mga ka-aksyon. I-welcome back si RR, be. Welcome back, RR! Ay, hambaya, di ba ako na lang ma-welcome sang self ko. Yes. Mayang aga, welcome. Sige, go. Kita mo, Action Boy. Ang next si Irene. Dali lang eh. Sige, ako lang anay eh. Ikaw anay Irene Gante Juanites Pitua. Good morning. Greet niya lang family Pitua. Okay. Abranica Windel. Good morning man. Thank you, good Sir Noel Amar sa pag-share and pag-like. Okay. Sige. Kay Atia Kim Eriman. Good morning man sa imo. Watching from Murcia. Sa kay Ernie Odasco Lidas, good morning man. Madeline Hordan. Kay Robert Roma. Si sa Mase Isabela. Tofago, Action Boy. Sino? Before kay Ernie. Si Mase Tofago. So gali. Sa kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning man sa imo. Rosaleo de los Reyes. Ginagreet niya man si Randy Aldamar, Nelda Aldamar, Roldan Kilantang. Always gigipamati sa Caravalan, Himamaylan. Si Rosaleo de los Reyes. Hindi ko may... Caravalan ko na, Caravalan, Himamaylan. Basta lain pag ginaguro, kay Caravalan niya mo. Basta sa tupad. Basta tupad. Gamay lang ni Guro nga sityo. Good morning. Sige. Christine Menyes Villalobos, mayang agaman. Sa kay Kelly Jelly, nag-send na naman sa 50 stars. Salamat gid Ma'am Kelly Jelly. First star sender na ton this morning, no? Thank you, Miss Kelly Jelly. Michael June Season, dira sa Chateau Elise, kay ihada ko Carol Montoya. Gina-greet naman, tanan nga ginagpag-greet ni Ma'am Kelly Jelling, tanan nga members ng EFC, kag si Mr. Bebo Villasor sa Simo Sectoral, sa Rifuela, di Alagdon, Nagor, kag Apil, kag Toreno family. Leo Santueli Quirino, from Makati City. Si Noel Amar, nag-greet siya lang aya utod nga si Mickey Amar. Kag sa family Grandeza, kay Ami, kay Susan, especially kay Toto Sam Amar. Inday Blaza, sa kay nakatawa naman ko si RR Aga pa. At least nakatawa siya, boy. At least na hamot ka sa amo. Correct. Okay. Gimo, Clarito, ang manok nga pink, ara na. Sige. Fred Harloyan.
Sakay Cory Vidaha, okay gid ko di. Kuno. Kumusta siguro sa mga ka-AFC niya, oh. Jonah Garcia watching from Tandang Sora, Quezon City. Sakay Emmy Esmeralda Dolido. Kay Tuneth Ingada Obrique Ejercito, good morning man. Dali lang kay ako na ano. Kay Remia Alemania Kalalas, greet niya lang anak niya kuno happy birthday karon nga adlaw kay Joven Kalalas. Halin sa kay mimo makay mama nimo, no? Remia, Joven Kalalas, happy birthday. Sige kaga dira sa kay Jonar Batislaong sa Bulacan. Good morning halong dira, no? Kay ang Bulacan ginpaydalon naman sa GCQ Aksyon Doors, no? Na halong dira sa Bulacan sa kay Jonar kag kay Charito. Donna Navarte Macario. Good morning, man. Until April 4 sila Action Boy, no? Ang ilang GCQ. GCQ sila sang Rizal, Laguna, NCR. Rizal? Rizal. Rizal, province, ha? Basi magsiling basta street tao. Ay, hindi. Rizal. Kimari, madidaan Rizal Street. RX Alpha. 50 stars man ako na. Sige ulat tunta. No? Baka send ka mula na, no? Ano ni RR nga hindi ta ko nakitaon? Hala, what happened? Gaamo ni ko nung live ta, oh. Na? Kitaon man taya. Okay, Basi sa diya. internet mo na. Basi ano lang na R, Okay man tiyang sakon? Ha? Okay man yung sakon dito na, no? Okay man di gani sakon. R, I-update mo internet. Basi Basta sa internet mo na R, ha? Basi ginutdan ka. Kublagan ka kautdan mo ko, eh. Ikalay. Julius Estares, check attendance lang. Kay Jean Marie Terol Dizon sa Canlaon City. Good morning dira sa inyo, no? Sa kay amigot ko One Ball Galyo. Kitaon ko no ari na si amigo ta One Ball Galyo. Aga pa sa kinan ako sa akon galing kay harap ako sa kwan eh. Harap ako sa banyo eh, ga paligo. So wala mo na sa Ang live ko no ma-view. Sige, standby. Aksyon, Balitang. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:12. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Naglambot na sa 26,691 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa DOH ang 99 ka bago nga infections. Nanguna ang probinsya sa Negros sa may pinakamadamo sa bago nga kaso nga ginalakipan sa 26 ka LSI kag 15 ka local cases. Ginasundan sa probinsya sa Iloilo nga may 25 ka local cases kag 4 ka LSI. Siyudad sa Iloilo nga may 18, siyudad sa Bacolod nga may 7 ka local cases, Aklan nga may 2 ka local cases, Capiz 1 ka LSI kag 1 ka local case. Samtang 33 ang bagong recovers nga nagdala sa kabilugan nga 24,327. Apat naman ang bagong napatay kang nagdala na karon sa kabilugan nga 770 ang death toll. 14 sa 21 ka barangay sa probinsya sa Negros Occidental kag Bacolod ang gindeklara sa Philippine Drug Enforcement Agency nga drug-free sa bago lamang natapos nga deliberasyon sa Regional Oversight Committee. Suno kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, ang mga barangay ang ginalakipan sa Barangay Mabini sa siyudad sa Cadiz, Barangay Gatuslao kag Kaningay sa Banwa sang Candoni, Barangay Tabunan, Dulao, Napoles, kag Balingasag sa siyudad sang Bago, Barangay Kini sa Hinigaran, Barangay Kalubang, kag Barangay 2 sa Banwa sang Ilog, Barangay 5 sa siyudad sang Sipalay, Barangay San Agustin sa Banwa sang Isabela, kag Barangay Zone 2 sa siyudad sang Talisay. Dugang pa ni Gomez gindeklara man bilang drug-free ang Barangay 32 sa siyudad sang Bacolod, kag amo ika-13 sa 61 ka mga barangay nga drug-free diri sa siyudad.
Samtang dakop naman ay sa street-level individual sa ginkasa nga bypass operation sa Bacolod City Police Station 7 sa Cottage Road, Purok Kahirop, Barangay Mansilingan, siyudad sa Bacolod, kagabigid lamang. Ang nadakpan, ginkilala kay Dennis Fernandez, 49 anyos, kag residente sa amuban nga lugar. Nakuha kay Fernandez ang 5 ka magagmay nga sachet sa ginasuspetsyohan shabu nga ginabulwanta nagabilis ang kapin 13,000 pesos kag 300 pesos nga marked money. Preso na karon si Fernandez sa custodial facility sa Police Station 7. Plastado na ang security plan sa Bacolod City Police Office ug BCPO para sa palabuton nga Semana Santa. Suro kay BCPO spokesperson Police Lieutenant Maria Liberty Indiape, mag-deploy ang konsang kapulisan sa mga strategic areas sa syudad sang Bacolod agud masiguro ang kalinong kagkatawhayan sa tion sang Semana Santa. Dugang pa ni Indiape, mas mabugat ang responsibilidad sa kapulisan sa karon bagong dapat man masiguro nga nasunod ang tanan nga health protocols. Padayon nga nagapakig-angot ang BCPO sa Diocese sang Bacolod para sa mga aktibidad nga hiwaton sang simbahan sa Semana Santa. Nagahanda naman ang Highway Patrol Group sa probinsya sang Negros Occidental para sa naghihilapit nga Semana Santa. Ginpahayag ni HPG Head Major Robelito Mariano pag-ausisaon sa ila ahensya ang mga bus kag jeepney terminals kung balagi nasunod ang health protocols ng ginmando sang National IATF. Usisaon man sa mga ang kahandaan sa masalakyan di pasahero, mga bus kag pribado nga masalakyan para mapasiguro ang seguridad sa mga pasahero. Magapagigangot man ang HPG sa Land Transportation Office, DPWH kag sa mga LGUs para sa pagbantay sa mga National Highway para nga maka-assist sa mga nagabiyahe nga mga salakyan, motorsiklo kag iban pa. Ginkumpirma ni 3rd Infantry Division spokesman Army Captain Senon Pancito III nga isa ka 16 anyos nga babae ang nagsungka sa militar kasunod sang pagpangabuso ngayon na eksperyensyahan sa New People's Army. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Pancito nga ginsaysay sa nagsungka kung ano ang inagihan sini sumakamot sang NPA kag kung ano ang ginpasalig sa iya para mag-intra sa komunista nga grupo. Suno kay Pancito natabo ini sa Miagaw, Iloilo sa diin ginupdan siya sang iya amay agud magdangop sa militar kag magpahibalo ang may mga nabilin pa ini nga kaupod nga minor de edad kag nagabusong. Plano naman sang militar nga ipaydalom sa psychological debriefing ang nagsungka nga minor de edad kag nagpromisa nga tinguan nga masalbar ang iban pa sini nga makaupdanan kag pasabton ang mga miyembro sang NPA nga may kaymuan sang pagmolestya kag pagpang-abuso sa ila sa kaupod Manila nga babae. Samtang nanawagan si Pancito sa mga grupo sa mga babae kaangay sang Gabriela nga updan ang militar sa pagkondenar sa mga NPA kag sa mga ginahimo sa mga kababainhan. Naka-full alert naman ang Philippine Army sa naghihilapit nga 52nd anniversary sa New People's Army sa Marso 29. Suno kay Major Senon Pancito, spokesperson sa Philippine Army 3rd Infantry Division, wala nagatag sang kumpiyansa ang otoridad sa posible pagpang-atake sang rebelde nga grupo. Nagapati si Pancito nga nagatingwa ang NPA nga ipakita sa gobyerno ang ila puwersa sa piyak nga diri sa Western Visayas kitao naman nga naghuyang ng ila operasyon. Duha pa ni Pancito ginpanumdum ng ila tropa nga maghalong sa pagpatrolya kag mangin alerto ang tagsa ka mga detachment. Tinalikdan nga semana, duha ka sunod-sunod nga ginpalukpan sang improvised explosive device ang makatapos ang PNP sa Iloilo apang wala man sang ginreport nga nagkalamatay. Patay ang isa ka 57 anyos nga lalaki sang ini ang ginlabo kag ginbuno sa barangay Kapitan Ramon, siyudad sang Silay sadtong Domingo mga 8 sang aga. Ang napatay ginkilala kay Dante Orosio, may asawa samtang suspect ang ginkilala naman kay Rafael Abarientos, 41 anyos, tanan nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa investigasyon sang Silay PNP, nagalakat pa uli si Orosio sang nasugata si Abarientos kag gulpi na lang ini nga ginlabo kag ginbuno sa wala may baluan nga rason. Nadakpan man gilayon ang suspect kag na-recover sa lugar sang insidente ang ginusar nga binangon nga nagalaba sang 18 pulgada. Ang suspect ang preso na sa custodial facility sang Silay PNP. Duha ka mga variants ng COVID-19 nagalapta na sa bilog ng Metro Manila. Samtang anay Senator Trillanes magapapili sa pagkapresidente, kung hindi si Robredo. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1.
Okay. Sakay si Robert Roma, ginag-greet niya lang si Pingping sang Pingping is Blaka. Irene, sige na, greet mo na lang ina, no? Julius Rainier Estares, okay mo kuno signal naton dira sa Barangay 31. Yes, thank you, good. RX Alpha, greet niya lang si Sir Emily de la Cruz. Greet ko da Sir gali, tingala ko Sir Emily man. Greet niya gali si Emily de la Cruz, gaginamo. Gadigamo. Gadigamo. Abi ko gaginamo sila sa gadigamo gali. Ay, kala. Ira na action boy man. Abi ko ng kamata kong isa magbasa daw ako. Abi ko gaginamo. Hindi man. Vanessa, kay Ma'am Vanessa Mayo. Good afternoon. Siling ni Doc Mayo is that action boy? Nice. At least, di ba na-recognize yun ang action boy? Yes. Good morning. Ibang levelist. Ibang levelist. Good morning, Dra, or good afternoon to Doc Mayo, Matthew Mayo of Mayo Clinic. Nice. Sige. Perfect. Si Bisan, hindi siya chindi sang hiligano. Ay, ang lang kung ituluan siya ni Ma'am Van. Bisan, hindi siya chindi. Guro ka pa pamati-mati. Na nag-action boy. Gani man. Kay Tonet Ejercito, greet siya lang ang pamilya Ejercito sa Negros from Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. Sige. Maria Teresa Ofilenia. Oy, si Ma'am Luing Melos. Good morning dira sa Bago City. Sa kay Gingging Arroyo. Good morning man. Di na ko tuman. Kay okay. Kay May pag hindi nga kabot ang birthday niya. Yudi Torta, saan ogit ba lang birthday ni tita mo, Ebony? Basta naka-birthday na ni Tita Ebony. Basta sa January, pa-Blaction Boy. Super advance lang si Yudi Torts. Happy birthday man kay Maria Cirila Amarante Limpangog. Ay, kilala ko niya. Si Cirila, ito nito sumong sa Australia. Happy birthday! Alin kay Binong 70. Please know that we're just right here to protect and love you unconditionally. Wow, so sweet. You can always count on your tatay. Sige. Perfect. Bongga si Sir Binong. Grupo ko niya sila. Kami nila grupo ni Loeng, sila ni Cirila ni. Sila gini, sila gini ni Loeng Melo, sila gini mga minigahay. Mga grupo gini sila. Teatro to sa Australia, yan si Cirila. Pero rogulit mga abroad action boy. Yes. Ang pamilya Abrinica kuno ka pamilya Digera ginatamyaw man ni Wendel kag ang kakabahog kag Villafuerte. Lex Fuentes, good morning man. Araman action boy si Miss Lilibeth Villanueva. Okay. Larry Rico, good morning man. Sige, Aras good morning. na sa may Purok Kalubay. Da kay Lani, skapihan ni Lani. Okay. Sige. Good morning, Lana. Sa kapihan da ni Lani, good morning sa tanan nga nagapangapi dira. Yes. Lara, balon mo sila, Lara. Lara, balon mo magapangapi da naton nga na good morning kami, ha? Yes. Okay. Perfect. Sige. Si Jocelyn Kalamaan, good morning man sa imo, ma'am. Kay Just Condino, good morning man. Nagamonitor sa dra sa may La Carlota. Sila ni Loser, kag Dodoy Condino. Sa Ayungon. Ayungon. Thanks, kid. Ma'am Van, thank you sa 50 stars. Yes, Naging thank send, you. Ma'am Van. Basta mag-send si Doc Mayo, hindi na lang, ma'am, ha? Ikaw na lang send yan. Amo na. Kibot ka binas Doc Mayo, nag-send ka stars. Oo. Tapos, stars. Hindi nga star for all season. Ay, Okay, go. Sige. Kay Genaro Vidal Jr., good morning, man. Ginagreet niya yung friend ni si Brian Araneta out there in Florida. Happy birthday! Happy birthday no, kay Brian Araneta. Birthday! Kay Ian Go sa Saudi Arabia, kag VK Kagrovic sa Villamonte, Bacolod. No, mo man ta kay Naro, no? Mo kilala sa abroad, no? Sige. Evelyn ni Pumuseno, good morning, man. Si Dennis Richard Timor Roma. Good morning kunwara siya sa San Enrique Bay Area. Buti kunwara sa Baybay. Yes. Bay Area do matyaga mo do sa sa Los Angeles ba? California sa Bay Area. Sa Long Beach, lang siya. Sa Long Beach, California. San Enrique Bay Area. Siya. Bunga ka ganyan din.
Marilo Travilla Catinoy, may agaman. Jose Heirson Lapinig Junio. Ano ning mga monidor sa mga check? Wala lang. Trip yan lang na Aksyon trip yan boy. lang yan, ha? Yes. Malabo ko ng signal ta bisan Sir Noel nagambal ay ano man. Sa ako okay diya. Sa internet guro na nga connection sa naman. Okay lang gid ko nambal ni Dennis Lily King, good morning. Kalain. Julius Rainier Estares, good morning man. Si Ma'am Cirila ko na Aksyon boy. Corps Commander na siya kuno sa UNOR. 90s. Sino? Si Ma'am Cirila. Oo. Kuha na sa okay. achiever na iya si Cirila ya. Di babae ka, Corps Commander kaya sa ROTC. True. Achiever na si Cirila eh. Achieverist siya. Achieverist na siya, oo. The artista kuno si RR siling ni Noel Amar. Ay, galing. Ang dating niya kuno do artista. Okay na, sir? Are we okay? Or are we okay? Sa March 30, ang birthday ni Tita Ebony ni Rio sige. dito. Okay. Standby sa aton nga mga balita national. Balo ka mabala nga sa sininga panahon man. Importante ganda ni kailangan. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time last size media sa balita national. Ginpahayag sa DOH nga yara sa tanan nga syudad sa Metro Manila ang duha ka mga variants of concern sa COVID-19 nga among UK variant kag South African variant. Ginpahayag ni Health sa Undersecretary Maria Rosario Vergere, ini nga mga variants ang kabangdanan sa dugang COVID-19 cases apang ang halog nga pagsunod sa health protocol among inalantaw mayor nga rason. Nagpamalibad sa pagpalayag si Vergere kung bala ini nga duha ka variants ang mayara na sa community transmission. Ginatunan karon sa Department of Health kung paano maka-augment sa health workforce kasunod sa panibagong nga pagsaka sa kaso ng COVID-19. Suro kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, may pila ka mga hospital nga nag-aagwanta bangod sa manubo nga personnel matapos nga may mga health workers nga natapikan sa virus, may nag-leave kag nag-resign sa trabaho. Sadto ginhimo sa DOH ang mga pagpangayo sa bulig sa ibang nga rehiyon nga wala matamaan sa COVID-19 infections kag nag-hire sa duga nga mga health workers. Apang ginkontra ini sa mga doktor matapos manindugan nga mas kinahanglan ng ila bulig sa ila ginaserbehan nga rural communities. Nagapilar ang binuno sa Philippine Hospitals Association
aksyon sa mga pasyente nga may mild lamang nga sintomas ng COVID-19 nga magpa-confine na lang sa mga magagmay nga ospital sa baylo sa Dalagco para malikawan ang overloading. Sunod kay Dr. Jaime Almora, hindi naman masami nagkakinanglan sa critical equipment ang mga mild cases. Dunga pa ni Almora, hindi kalidad sa Dalagco nga ospital ang problema, kundi ang kapasidad bangod tama kadamo na sang ginaatipan. Kalipay ni San Jose del Monte City Representative Florida Robes ang paghatag sa Food and Drug Administration ng FDA sa emergency use authorization sa Sputnik 5. Sunod kay Robes, nagakahulugan ini sang dugang nga supply sang bakuna kontra COVID-19 sa pungsod para sa target nga herd immunity. Magluwas dirigin pahayag ni Robes na kitaan sang maayong efficacy rate ang Sputnik 5 para sa mga senior citizen base man sa pagpasiguro ni Russian Deputy Chief of Mission to the Philippines, Vladlen Ipanov, nga mayara sang tubtob 91.8% para sa mga bakunahan nga may edad sa 60 anyos pasaka. Ang pahayag sang Russian diplomat ang ginhimo sa hearing sa House Committee on People's Participation na ginapamunuan ni Robes. Kadungan sini naglawom si Robes nga madayon man ang proposals nga makatukod sang kaugalingon nga manufacturing hub sang bakuna diri sa Pilipinas. Ako sa isa ka opisyal nga nakabaton ng isang report nga may mga individual nga hindi health workers ang nag-una pa papaguna sa piyak ang available nga COVID-19 vaccines. Ginaprepara ini para sa frontline workers sa healthcare facilities. Sunod kay Treatment Czar Health Undersecretary Leopoldo Vega, hindi lamang sa Pilipinas na obserbahan ini kundi sa bilog nga kalibutan. Sa piyak sinigit pag ni Vega, nga ginmando na sa mga regional offices kag vaccination sites nga hindi pagtugutan ang tao nga mag-una para maghatag ligwa sa mga health workers nga mo ang masyara sa risgo nga matapikan sang COVID-19. Kag sa katapusan nga balita national, magapapili si Senator Antonio Trillanes sa pagka-presidente sa 2022 elections sa tion nga hindi magpadalagan si Vice President Leni Robredo sa pinakamataas nga posisyon. Sunod kay Trillanes, nagapakita o kung nagpakikita na ini sa mga miyembro sa One Sambayan Coalition sa iniyang gin-interview nagligad nga Enero. Apang ginpahayag ni Trillanes nga si Robredo ang kwalipikado kag dako ang tsansa nga magdaog sa masunod nga eleksyon. Ang One Sambayan Coalition ang gintukod para magtukod sing slate nga mag-enkwentro sa administrasyon. Lakip sa mga posible kandidato sa pagka-presidente sa mga koalisyon na Mosanday Robredo, Trillanes, Manila Mayor Isko Moreno, Senator Grace Poe kag Nancy Binay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. Kag sa aton mga ka-aksyon, D3 Bayo. Ang D3 Bayo mga ka-aksyon, pinakabag-o, garantisado kag epektibo nga pangontra sa Happy birthday, Anay, sa kay Merly Dolido Magallanes. Yes. And Alin Ma'am kay Yams, Emmy thank you Esmeralda. sa 50 stars. Thank you. Send Ma'am Yams. Standby na sa Aksyon report, second portion, upod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyo news team. Aksyon, DorelCabatuNo. Ag-Aksyon, BoyDuran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon